Mga nag-iisar sa flood-prone barangay sa Liganes, kag Zaraga sa Iloilo, naghahanda naman sa posible epekto kung halit sang bagyo. DSWD6, ginapreparar na ang ihatag nga bulig sa mga maapektuhan sang bagyo. Nakatutok Zen Kilanta. Sa masobra 4 dekada na nga nag-aistar ang mga residente nga ini sa Libongko, Gonzaraga. Naanad na kuno sila sa masobra 5 katapak nga kataason sang tubig baha kung magbaskog ang ulan. Gani kung may monitor nga mag-aabot nga bagyo, nakahibalo na sila kung ano ang ila diskarte. Si Lola Teresita de Pamaylo, ginsaylo na ang iya stock sa Tiangge, kag iban pa nga gamit sa second floor sang ila balay. Ang balay mo nga daw kwan, nakaraanod, nakaraguba. Mo ginaday di ko man. Ang nervyos mo gid iya. Si Manang Melanie, naabdan sa news team nga manuglakat na sa merkado, agud magbakal sa mga pagkaon nga sarang mastak sa balay. Maridi kami ma'am sa grocery namon para karon sa gabi nga pagbugtaw namon may pagkaon kami kay grabe daan ba sa amon sa balay namon kung kada baha gid ya. Since nga ang baha gadalong gid saya. Sa Sitio School Site Ginubatan, Leganes, nagatililipon ang ini nga mga residente kag ginaplanuhan ang pag-evacuate sa barangay hall kung kinahanglanon. Magluwas nga manubo ang lugar, kadamaan sang ilabalay, wala sang ikaduha nga panalgan nga pwede matiniran kung magtaas ang tubig. Ang tubig, grabe ang ang saka sa tubig sa amon gid nga area di. Yung kabataan kung hindi ka magkapabaya sila bla. Kay kadalom, siyempre taga-dugan nga daan amon tubig. Ang DSWD6 may kabugusan nga 73,061 family food packs, balor 46.5 million pesos, kag 38,451 non-food items, balor 42.5 million pesos para sa mga pamilya nga maapektuhan sang bagyo sa rehiyon. May ara kita sa nga existing preposition sites, no, around 30 plus na ato nga preposition sites. Kung diinin yung mga LGUs naghatag sa space o kung warehouse sa aton nga DSWD as partner. Ang nasambit nga warehouses na hamtang sa Oton, Iloilo, Bacolod City, Negros Occidental, Antique, Aklan, kag Capiz. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.